Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes pitsa 14 na bulan sang Marso tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga aton arangkadahon karon nga aga. Delikado ini. Duwa na kombinasyon sang Delta kag Omicron, bantay sarado sang departamento sang ikaayong lawas. Hindi lang isa, ang duwa gin-isa. Oo. Presidente Duterte, kinahanglan, hindi na pagpadugayon, ipatawag na ang special session. Pag-init sang politika lokal, do hindi maintindihan, binastos kag pila ka mga personal habuyanay mabatyagan na sa media. Wala man untata. Unsix man na sigigid saka sang presyo sang gatong. Ang pag-abot sang tig-ilinit daw ideklarar na sa masunod nga simana. Pamalatian naman ang aton bantayan. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasangka. Philippine Standard Time, las 6:42. Sang Marso 11, nagligad nga Biyernes, nagmarka sa ikadua katuig nga pagdeklarar sang World Health nga Organisasyon ang pandemic bangod sang COVID-19. May mga report amat-amat na porte ang bakunahay, booster kag iban pa. Sa iban nga pungsod nagsarurot gid man ang COVID. Karon may ara naman nga ginakabalakan nga variant, ginabantayan ini siya sa bilog nga kalibutan. Ang pagmonitor sang bagong mutation may kombinasyon sang duha ka virus, Delta kag Omicron, amo inang gagintawag siya nga Deltacron. Duwa na siya, nag-upod naman sila. Suno sa mga sayantipiko, bangod madamo pa ang wala babakunahan, rason nga padayon nagatuhaw, nagamutate ang virus, rason nga dapat hindi kita magpabaya, padayunon ang pagpabakuna, padayunon ang mga pagbantay sa mga health protocol, hindi kita magsalig. Para mapunggan, dapat nga maghalong kita. Luyag na kita magbalik sa ato normal nga pagpangabuhi. Ang syudad sa Bacolod, ihemplo, may ara adlaw nga nagasiro kita, mayong balita. Pero kung magkumpiyansa kita, kag pabayaan ta ini, nga ibaliwala hindi kita luyag, nga magbalik na kita sa nagligad nga duwa katuig. Hamakon mo, duwa katuig, daw sa wala lang, pero porting halit na gintuga niya sa bilog nga kalibutan, dihamak ang mga nagkalamatay, dihamak ang ginerbyos, bangod sang kagaw nga lumapta sa bilog nga kalibutan. So, siling sang mga sayantipiko kag World Health nga Organisasyon, hindi magkumpiyansa. Halong gid, padayunon ang aton sini mga health protocol
nga sundon. Bangod wala kita makasigurado kagabay pa nga hindi madayon na paglapta sining pag-upod sang duwa kakagaw ining Delta kag Omicron nga ginatawag karon Deltacron. Ipangamuyo ta nga ini siya madula na, makakas na, nga hindi naman kita magbalik sa uno. Ang duwa ka tuig bastante na, kakapoy na kayo. Damo na nagkalapugday naton nga makauturan, madamo na nga negosyo nagkalaputo, ay susuo, dihamak sa aton mga utod ang nag-alantos bangod sa duwa ka tuig nga kagaw. Hindi naton ini maagwanta nga liwat magbalik naman, kadwa pa sila, nag-upod sila, strike kabay pa, nga ini hindi na magsulod dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 53 ga monitor kita sa pag-asa. Siling sa pag-asa, posible sa masunod nga simana, tig-ilinit na. Ideklarar na nila ang tig-ilinit kung sabagay Marso, summer na giman, tig-ilinit pero nagligad, may mga pag-abu-bu pasang ulan. Ano ang matabo sa pagdeklarar sang pag-asa tig-ilinit? Dua lang may malain kag maayo nga resulta. Unahon tang maayo. Madamo ang espekulasyon nga kon magtig-ilinit na mahimo mapatay ang kagaw kay hindi mabuhi ang kagaw sa puwerte kainit. Ini mga COVID-19 kag iban pa posible nga magkalamatay ini sila kag madula ang kagaw, mayong balita pero espekulasyon lamang ina sang pila naton ka mga kauturan. Anano naman ang malain nga balita? Ang malain nga balita kay kung puwerte kainit, madamo ang magtuhaw nga mga pamalatian. Number 1, heat stroke. Number 2, balatian sa panit. Number 3, halit sa pananom, maglilitik ang duta. Ang kasapatan, wala sang kaunon. Ang kahoy, hilamon, tanan naton nga mga kararuton posible magkalamatay. Hubas ang aton sini mga punong kag iban pa. Hubas ang mga suba.
nagalilitik ang kadutaan, amo ina ang malain nga igo ya sang tig-ilinit. So, ang buot silingon, duha. Posible, tabugon niyang kagaw, kag ang malain kay madala naman siya sang madamo nga pamalatian. So, gapakilala lang ina nga pagsiling sa pag-asa nga sa masunod nga simana pagdeklara sang tig-ilinit, kinahanglan preparado na kita. Halong kita. Kay may maayo nga balita pero mas madamo ang malain nga balita sa tion nga puwerte kainit sang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka. Ang Radio Philippine Standard Time, Las City 2, forecast sang UniOil Philippines, ika-11 na. Asod-asod nga pagtaas ang presyo sang gatong. Grabe na ni. Gaplano paslaya magpatawag special session, dapat now na. Importante na ini. Hindi na magwanta ang sakaay sa presyo sang gatong. Karon nga adlaw ang aton mga kauturan, gaplano naman nga magpatugong naman. Ina kung may kwarta, ipapuno mo tangke mo kung may money ka. Kay buwas masaka naman, dako-dako gawa, sobra 12 pesos kada litro sang diesel, mga 7 pesos sa gasolina. Hindi na ni maagwanta ang presyo. Kag gana naman, mga sardinas kag iban pa, mga baligya sa merkado, sa mga supermarket, kag sa mga kinaandan nga mga merkado, sa aton diabete, Libertad, Burgos, Central Market, ang mga baligya da, masaka na tanan. Kay pabilo ining gatong. Kung pamangkuton mo kung nga nagsaka niya, tiga bakal man kami mo, gagamit man kami gatong. Tidi naman bawion na, nga bawion mos bugoy, kundi bawion mos presyo, amo ina ang tanan nga mga department stores kag iban pang gagagamit man sang gatong, ang ilasin na ang mga presyo, hala, isla naman na, pagkwaon ng mga tagda, kung gabili sa 120 mo, 150, tanan-tanan, ipatong nila da. Ang ulihim makabakal sina kita nga mga konsumidor. So, ang nagapasan gaba timan kag mirisi, kita, kay kita mga konsumidor nga amo ang nagabakal sa ila produkto. Hindi matamaan ang negosyante kay ipatong malang nila ina sa ila baligya ang pagbakal mahal nga presyo sang gatong. So, pobre si Juan de la Cruz. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City 4. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang balitang ito ay hatid
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City Jess, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita. Kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!